Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Las 4:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Las 4:50 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong hapon na naman sa atong tarang-tarang nga mga kaaksyon, Mapa Luzon, Visayas Kaman o kon Mindanao. 4:51 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nagalupok na naman nga hapon sa inyo taran mga pinalangga nato sa mga kaaksyon. Sa 61 ka mga kabarangayan, ito ka mga distrito lakip ng Lone District sa Bacolod. Ang Bugos nga Negros Occidental, pati ang kapit nga probinsya Negros Oriental. Sa anom ka mga rehiyon sa Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao, kag sa kauto malabutan sa ato siri nagahuganas. Nga signal sa siri nga waragwagan DYEZ Action Radio Bacolod, palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Liwat na naman nga mga bulyada kag arangka sang wala lamang nagabaga-baga, kundi naga-inaso nga balita, impormasyon, isyo, komentaryo, may jutay nga paman. Nga kalingawan kag may pulo panakot nga pulo panamyaw. Nagalupok nga hapon ang ato sinigin mo, no? Bangod ang balita nga naggalikob kag nagaputos bong sa pungsod sa Pilipinas. Amo ang paglupok sang ikadwa sa pinakaktibong bulkan sa pungsod, ang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Istoryahan tara karon. Salawat ato naman mangin kaupod kabulig kagatuwang. Ang ato sa mga isganan nga mga action unit reporters sa patrol ang tagalibot hindi lamang sa Bacolod kundi sa Bugos nga probinsya. Akon mahimo palang Bugos nga punsod kon kalibutan. Wala sa liwan kundi si Aksyon John. Sa mga balita nasyonal, pati international, hindi man makalusot sa kay Aksyon An sa News Center. Sa piyak nga Kristal Darihwa, atong sinisubong ginatubang, mangin kaupo nato na Aksyon Henry Spulgar.
Kag sabahin sang IT expert nato na Aksyon, Elway Dutilios. Inyo kaaksyon sa mikropono kag kahanginan. Walang inaatrasan basta katotohanan lamang. Oy, Tagalog na to. Aksyon ng Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilwan nato ni sige na mga Pangulong dinalan, una kita sabahin sang balita lokal. Hanay sa mga negosyante nagpangabay. Sa syudad Palawigon ang Business One-Stop Shop. Una sa balita, una sa aksyon. Highway sa Puro Kanding, Barangay Kamingawan, Syudad sang Kabankanan. Gintipunan sa mga tao bangod sa pagbunggo sa motorsiklo, sa truck, nagakarga sang tuman kabugat nga equipment. Ning nagapang dunot bla sa masura. Ginkarga ina sa truck makaaksyon nga laba-laba. Resulta nagasakay sa motorsiklo, nagsikoko sa tunga sandalan kay nakabunggo. Ang ila sa nga motor sa ulogid sang sa nga truck. Dalan nga kon lantawon, medyo likuon siya. Sino bala ang nagbunggo? Ang truck o kon motorsiklo? Halong-halong kag halong. Bangon na aksidente sa dalanon, hindi mapulong. Isa lamang kapisok, pagmuklat, bunggo na galing imo siya ginasakyan o kung ginamaniho. Highway nga kung wala lang sang ginadalian. Dapat na hinay-hinay lang bangod piho. Nga kamo ang makaabot gid sa inyo padulungan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang syudad sa Bacolod gintayog hindi sang linog kundi gintayog sang balita. Angot sa pagtiro patay sa number 1 kagawad sang Barangay 2 syudad sa Bacolod sadtong Sabado sang gabi. Ang hitabo mga kaaksyon tubtob subong. Unod sa gihapon sa mga istorya sa bisan diin lamang kagawad Romeo Canlas Jr. Hoben pang edad 33 anyos. Nagainom upod sa isaman kaabiyan nga kagawad sa Barangay 26 Bacolod. Sang palapitan sang apat ka mga tao nga nagasuksok sang ginatuwag nga bonnet. Kag linutang. May isa pa ka ginapangita nga tao ang Lanferlin. Apang mula matabuan sa lugar. Una nga gintutukan sa mga investigador nga pulis sa sining krimen. Kag posible amo ang motibo. Amo ang illegal nga droga naman. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Matapos ipaliyag nga ang ngalan sadtong tenero ara nalakip sa listahan sa mga tawo kung illegal nga droga sa Bacolod ang hambalan. Inibila nga mga tao nga nagpatay kay kanlas. Amo man ang responsable sa halos hindi na maisipan nga kadamuon sang krimen nga pagpatay sa iban nga mga persona nga ang rason bangod sa illegal nga droga. Di ko na pag-isa-isahon kay maubos ang ato sa nga oras. Ato mga ngalan blasang nga mga gintiro patay man. Dire sa Bacolod nagligad nga tuig 2019. Madamo sang panamangkotanon ang subong ara sa paminsaron sa Bacolod nun. Una ang pagpatay bala kay kanlas. Ang may mensahe nga luyag ipalabot sa iban nga sa gihapon padayon nga nagatransaksyon sa illegal nga droga labi na ang makabulo ang nga sabo. Akon sigihon ninyo bala ang magasentensya bala. Ikaduwa, isay ni bala katikang akon pamaagi mga kaaksyon para ipabatyag hindi lamang sa Barangay 2 kundi sa iban pa nga lugar nga wala ginahalinan sang sabo nga dapat untatan na ang pagbaligya, pagkuha sang supply, pagpalusot o kon mismo paggamit sini. Una sa balita, una sa aksyon. Ika-3 ang pagpatay kay kanlas. Nagabulig ayahan ini para ang Shabos Bakulog maghagan-hagan. Kung may grupo gid man nga ang ginatutukan, amo lamang ang pagpamatay sa mga tao nga ginaangot sa transaksyon sa illegal nga droga. Ang pamangkot ko ng kaso may kasolbaran ayhan. Mo na ganimuno ko
Damo-damo sang kaso nga pagtiro patay. Subong may isa ka suspetsado way gibadakpan ang ato sa nga kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung sa mga hampang pang basketball, 1 point para sa 2020. Una nga krimen sa nga pagpatay ini mo nga ginaangot sa illegal nga droga. Subong nga Year of the Metal Rat. Tuig sa mga ilaga. Kabay pang hindi na madugangan pa. Minano ka makasasala sa tao. Hindi dapat nga silutan sang kamatayon. Ugaling kay damo man gasiling. Ako hindi mo ni paghimuon makaksyon. Kasi kundi lamang magbaha, magdagsa. Kundi mag-anaw na gidiyang sabos bakulod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Sa Banwas ng Binalbagan, may nadakpan man sa illegal drug by bust operation. 2.5 milyones pesos nga balor sang sabo. Di lamang gilis bakulod ng milyones pesos nga sabo. Sa ibang nga lugar may ara man. May reaksyon kag may observation, may pananawan. Si Acting Governor Jeffrey Ferrer may kantaran sa problema sa gihapon sa illegal nga droga. Ato sa nga Acting Governor way sa nagapati nga may faktoryahan sa sabo dis bakulod ya. Kundi nagalusot lamang nagahalin ini sa ibang nga lugar. Mayara sang panibag-o nga hangkat ang Acting Governor sa mga otoridad, sa mga miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDEA, kag sa ato sa mga miyembro sang Philippine National Police. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ba sa nga balita lokal? Preparasyon nga may opod nga kuba-kuba sang dughan, kag kurog sang tuhod. Ang pagpahangda sa mga negrosanon kag bakulod nun. Sa halit kang epekto gintuga sang kalimidad nga paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Ang gobyerno provincial paagi sa Acting Governor Jeffrey Ferrer nagabantay man kag may panugyan sa mga opisyal kag banwa sang syudad. Banwa kag syudad sa lokal nga National Disaster Risk Reduction and Management Council. Agi sa madugay na gintukod nga Crisis Management Team. Mag-ulo aligmat, hindi magpawala, hindi magkumpiyansa, bangod basi maglala ang sitwasyon sa taal, bangod natabo ang pag-ulan dito sang bato. May nasipanisihan to mga tao, itong nga ulan to yung bato mo, gagmay ga bato niya. Yan ang ginabugal sang bulkan, tibakin mo, prasadok tama na. Pagbugaya, dala ang lutak gaklayo, may dalang aso, may dalang abo, may dala pa nga bato. Gapangilat pa. Pagpangamuyo sa yapon sa bahal nga Diyos. Ambal ni Ferrer dapat nato ni Moon eh. Dapat pasalamat kita sa mahal nga makaako nga damo sa mga kalimidad naglaslas sa Pilipinas ginaspare. Nalikaw-likawan lang ang Negros Occidental kag kabay. Ining epekto sa paglupok sa nga Bulkan Taal sa Batangas hindi na maglabot diri sa ato sinipinalanggang probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Nagamay pilason sa aksidente sa surad sang Kabangkalan, motagin muno ko kay Naho. Mag-amay ato nagasakay sa motorsiklo. Sa ilo kita sa Balita Nasional, way sa pinakadako nga balita sa nasional, kundi ang Balitang Bulkan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Pilipinas nga may pinakaaktibo nga bulkan. May mga pinakaaktibo nga bulkan. Bot silingon, bulkan ini nga sama-sabi. Wala nagapahimunong. Kung sa mga bata, blak kasaba daw. Bulkan nga kung maghulag pa, o kung sa hulag pa sang tao mag-aksyon, tirik-tirikan, mahilig magpakitang gilas kag luyag mapapatyag sa niya sa nga abalidad. Bulkan Taal sa Batangas, ikaduwag lini, ikaduwa sa pinakaaktibo nga bulkan sa Pilipinas. Sunod sa bulkan Mayon sa Albay. Number 1 kayang Mayon dito sa probinsya sa Albay. Ikatatlo nga pinakaaktibo nga bulkan ari sa aton Negros. Ang bulkan kanlaon dira sa may Negros Oriental.
ginasundan sang bulusan dito naman sa Sorsogon. Ang Taal subong na paidalom sa alert level 4. Bot silingon ang ginapakita sa di, tuman ka pilagruso na nagabuga sa aso, abo nagabuga pa sang lava, o kung sa simple nga so gilanon lutak nga nagakalayo. Ang mga bato nagaulan, may mga abo pa nga nagalinaptas madamo nga lugar, malapit sa Taal, mahimo maglikop manigani sa bugos nga Batangas. Kay iban pa nga probinsya kung magsigisigi ni ang pag-alboroto sang Bulkan Taal. Nanong pinakakululbaan diri? Subong suno sa Feebox nga kung magsaka sa alert level 5 ang alerto, hindi lang, posible may matabo nga tsunami. Diyos ko, kaluoy ang mga taga Batangas. Kabay pa nga hindi matabo niya. Malapit na sa 8,000 ka mga tao gin-evacuate sa Calabar Zone, Bosileon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kag ang Lucena. Madamo nga biyahe sa aeroplano kansilado, pero may iban padayon ang biyahe dito sa naiya. Ikaapat nga 4.1 magnitude nga linog nagtayog sa Batangas, resulta managyapon sa paglupok sa bulkan. Ang Air Force, Navy, PNP, pati ang Communist Party of the Philippines nagpanugyan na sa ila sa nga revolutionary mass organizations sa Calabar Zone region nga buligan ang mga tao nga napiktuhan sa sading nga trahedya. Ang ginbugang aso madamo na sa napiktuhan sa sunod sang Kalamba Aksyon probinsya sang Laguna. Driver sang truck patay, 3 pa kaiban pilason. Ano natabo? Ang truck nag-ausoy sa National Highway sang Barangay Pasiano, Rizal. Sang gulpi lamang tabunan sa abo. Ang kristal ang windshield sang salakyan. Ag hindi nakitaw ng dalan, Botsilingon. Hindi nakitaw ng lagyan sa dalan, Botsilingon, zero visibility. Ano tabo? Ang truck nga ginamaniho. Sang saring driver nagbunggo sa posting, driver patay. Una sa balita, una sa aksyon. Korte, no? Damo-damo sang halit, ganyan, no? Damo-damo sang epekto once nga maglupok ng isak bulkan mo. Ang isa pang kabalita, are, ang ginatawag nga face mask. Social media, kita ko may tao nga face mask. Imutaran ko, face mask na hindi gali. BRA, gali sa babae. Una sa balita, una sa aksyon. Ini mo ya face mask kay ang report mag-aksyon kakawad-an na face mask dito sa Metro Manila. Daw kinuyaban lang tong face mask. Ining ginatabon bla sa ilong, tabon sa baba. Kay budlay man nga sumulod sa imo sa ding lingagngag ang mga abong ginabuga sa bulkanay. Ang balita mag-aksyon ang pagkahakugan nga batasan sa mga negosyante. Nga manog hingalit ay nangibabaw dito sa Metro Manila. Ho. Ang presyo kada isa nagdangat na sa 200 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga otoridad nga kuntani magbulig sa ginahimo nga tikang sang gobyerno para sa mga biktima sang paglupok sang Taal. Subong ila sa nga trabaho mag-aksyon imbes nga mabulig para sa biktima. Ila sa trabaho hindi magkita na inspeksyon sa mga balaligyaan sang face mask. Ang hambal naman ni Vice Mayor Hani Lacuna Pangan, nakabaton siya sa reklamo ng N95, maning modelo, guro maning brand sang face mask. N95 ang ginabaligya na sa biling nga 200 pesos. Pilang original sa nga presyo, 25 tub 30 pesos lamang ni. Yo, di kang nga sitwasyon ni. Pilo sa pilo ang ginansya sa negosyante. Oh. Mga mga negosyante, tambol guya. O maluoy man kamo. Nabiktima na sang kalamidad ding alitan pa. Sos, Josep kag Maria. Kuliyon ta naman. Permi malang Maria kag Josep kag Maria. Ang Cities Permit Bureau kag licenses sa lugar na ginabaligyan sang face mask, nag-umpisa na sila sa pag-usisa sa mga retailers. Daway na man na munuhan si Kuana. Stop! Stop! Budlain na, hindi na mapunggan niyang Taal Volcano. Para naggalupok na hindi na pwede ma-stop. Alas 5 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, mga Pangulong dinilan inyo na batyan.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Unahon ta check. Pulusuhan tabi na ano ang sitwasyon sa ila ka mga dalan na labayan sa ato sa ring patrol, istoryantang trapiko sa syudad sang Bacolod. Sa patrol with action, Jan Diaz. Temprano pa sila naggalibot ba amo ni oras sa 5:08 na mag-aksyon. Hindi na man siguro damo sa mga nagapangumpraan like nagligad nga holiday season. Halos tanan nga may establishmento komersal ang punong-puno. Siguro tisibong kasarangan lamang. Pero importante ini mag-aksyon ang sitwasyon sa trapiko na labayan sa patrol. Traffic reports. With action, Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon, please kabin. Maayong operasyon mga kagsat, tatanaan nga mga kaakson ang patulkaroon na kita live nag-report. Along naman areas ng Dalan Burgos, Garoslao. Sining hapon, mga kaakson, moderate to heavy man ang sitwasyon sa talaga sa trapiko. Ang aton pagmalandri sa mo mismo nga lugar. Kung lang taon ninyo mga kaakson na masurukos-ako siya, pero hindi mo ginakadako kung nabi kadamo ang volume sa mga salakyan na makita naton karon nga hapon. Nga nagrabay, driman sa mo sining nga lugar. Kabalo ka mo ang mga salakyan about dito ng pinunsok ko sa may Burgos or rather sa may Bangga, Lasal, sa may BS Aquino Drive. Pero take mo sa mga salakyan mga kakson karong hapon nga nagalabay sa mo sinadra nga lugar. Isa sa mga rason diri nga nakita naton posible base may mga aktibidad gurong ginapatigayon sa isa drabi ka universidad nga malapit dira sa area mismo no sa BS Aquino Drive. Nagatugay ni mga kakson sa moderate heavy to heavy kag kun ka isa. Bumper to bumper nga sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Ikomparar mo sa pila ka mga mayor nga dalanon apisar nga lunes kita karon nga mga kakson ko rin balik trabaho balik na ang klase sa mga estudyante pero nagapabilin sa gihapon moderate to heavy pagid lamang ang sitwasyon sang trapiko. Ang palibot sang plaza publika sa Pinicoli naman kating sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpanguna ni Mr. Jericho Servania karon nga po na magabig lamang ang moderate to heavy ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. May mga tinion man especially kung nagaganagan abi no ang kanamuon sa mga salakyan like to moderate lamang ang traffic situation sa buwan mismo nga lugar. Mga kaakson ang dalan lakson naga-experience sa karon nga po sa moderate to heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ilabi na ang pila ka mga lugar nga konseriin madamo diri ang mga intersection point na naga-iping-iping lang bra. Umalin mga kaakson sa Gonzaga Lacson panorte kita diretso sa Rizal Lacson sining hapon makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Ang abiso dira sa mga motorista kung ang inyong katuan is downtown area, is safe to say nga pwede ka mo mag-aksyon kalabay diri sa area ng Lacson. Pero tuptub na gidamang ka mo dira sa San Sebastian, Lacson. The best way that you can do mga kabanyawan or other mga ka-aksyon is either mag-left turn sa area naman sang dalan Locsin. Dire-diretso mga ka-aksyon, no? Paglabot din naman sa area sang dalan na Burgos Locsin mga kaakson, pwede ka mo din ka left turn, pabalik din naman sa Burgos Gatoslao or para shortcut kung padulong ka mo be SM City Bacolod ko na sa Plaza Publica, paglabot din sa Locsin mga kaakson, pwede ka mo ka left turn, kaya automatic lamang ang traffic situation sa mo sina mismo nga lugar. Sa piyak nga bahin ko nakalabot na mo Gonzaga Lacson, inyo direksyon mga kaakson pa, norte nga bahin sa sunod sang Bacolod, kagluyag din nyo ba lamang kaagi sa lugar nga medyo maliligwaman karon nga hapon, kag hindi na super pa tuman kabugat nga dalagan sa trapiko sa dalan Lacson ilabi na labot diri sa Galo Lacson padulo man Burgos Lacson ikaw kumagakson ka right turn paglabot dira bala sa Rizal Lacson liko patuo pabalik diri magakson sa dalan Mabini. Ang dalan Mabini dana sa malapit sa may Central Negros Electric Cooperative pero ang inyo niya nagkaduan hindi ka mo yung mag right turn paglabot sa may area sa Rizal Mabini o bago nyo left turn padigto ka mo pa Burgos sa area para malikawan nyo di kay perti kabugat sa traffic man diri sa area sa Galo Lacson. Paglabot magakson sa may dalan Galo ang inyo option is right turn, padulong din magkakson sa dalan Hilado, kadto ka mo Burgos Market. It's okay magkakson, safe to say nga maglabay dira sa mo mismo nga lugar. Kay although madamo sa naginulat abi especially sa parkingan dira bala sang jeep nga may ruta Santa may ruta nga area sang Granada kag alang ilan
Pero dire-diretso daya ang nga dalagan sa trapiko kaya may traffic lights nga functioning kung nagagana sa intersection sang Burgos Hilado. Hindi man amo sila kabugat ng traffic kung ang imo direksyon from south going to north. Ang traffic di mga kaagson kung alin ang imo direksyon from east going to west. Okay? Ang pwede ka mo kulabay dra. Or ang inyo option is mal-left turn ka mo sa Dalan Galo, paglabot nyo sa Dalan BBB mga kaakson, diretso nyo na sa palapos dire sa area ng Dalan Burgos. Then paglabot sa Burgos, right turn. Hindi mag-left turn, kaya tiyang katuan nyo na is Burgos Lacson. Karon nga po ng Burgos Lacson, moderate heavy, tuptub heavy ang traffic. Ang pila sa mga salakyan, halin diri sa may reclamation, padulong Burgos Lacson, but from west going to east, nagrabot pa diri sa may Burgos Locsin mga kaakson. So, and the best way is, dire na lang kamulusot sa may barangay 17. Mag-right turn ka mas gyapon, then left turn tarang sa may area sa barangay 18 na likod mga kagsyon, dire-diretso na napos sa barangay 17, palapos dito sa Hilado. Amo ng shortcut, then dire-diretso na mga kagsyon, pababaw. Pwede na kamo doon paglabot sa Hilado sa 6th Street, pwede ka mo ka left turn balik sa Lacson. Kaya sa provincial capital Lagun karon nga po, moderate heavy gid lamang ang traffic situation. Compare kung dito ka mo maglabay sa area sang Lasal nga bumper to bumper ang pila ka mga panyapodra ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko mga kaagson. Pero kung in general karon nga po, moderate heavy gid lamang ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang problema lang kay medyo madamo-damo sang mga aksidente sa lanon nga nagruluntad sa palibot sang syudad. Isa diri nga na-mention gid mismo sang bitaw amo ning aksidente nga nagluntad sa area sa barangay Sumaga kainan asa nga tulo temprano pa may isa ka sanggol nga motor kag pribado nga salakyan nagbunggo anay may pila ka mga persona nakaangkon sang kapilasan. Yari si Mr. Jericho Sarvanya, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa pinakauling nga monitoring sa bitaw kung dalaga sa trapiko at magkawalan sa palibot sa sunod sa Bacolod. Traffic situation, sir, sa buong hapon, sir. Aksyon dyan, traffic situation so far sa Bacolod. Ang ato na ranita, mamulumagaan pa, tugtog mabulubugat. No? Muman ang Dalan Lacson, Hernais, City Height, kag Pure Gold man silingan. Naman lang daw medyo mabugat sa Bahinsang South nga area. Pag-abot naman Bisa Kino, matamat naman nga nagbulubugat ang Bahinsang Lasal. Riverside pakadto Mandalagan, City Mall nga area kag along Burgos, alin sa STI pakadto sa Lopez East. Sir, vehicular accident, mga pila ka bilog inyo na record, sir. Vehicular accident no madamo-damo ga subong. Kalabanan involved ni motorcycle do duwa gid ang motorcycle positive injury or with injury. Wala lang ko idea sir po do ano to do may grabe nga pilas siguro kay motorcycle kag private. Aksyon si Mr. Jericho Sarvanya, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakulang sitwasyon kung dalaga sa trapiko at ang pagkamalana sa palibot ng sunod sa Bacolod karon gid lamang nga hapon. Mga kaksyon na tandaan, of course, ining balita bugos sa gyapon gidulong sa inyo sa Xantone Plus Herbal Soap. Ang Xantone Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro herbal. Pampatinlo sang kutis kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sang inyong panit nagadula man ni sa milasma o kung ang panit-panit sa inyo guyan. Nagapuguman sa pagdamo sang acne, punggod kag pila ka mapinalian sini. Paagi sa Xantone Plus Herbal Soap. Solve ng problema with confidence pa. Ganito pa ganito makaaksyon baka sa Xantone Plus Herbal Soap. Sa pili ka na pinibutika sinatagsa ka mga lugar. Rekta sa Batolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Batolang sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo.
hapon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, Tunda nga himuan nyo ang mahimo nyo tanan nga ma-counter ta nga magsulod ang droga diri. Iyan ninyo mga port. Hindi man sila magambala names. Kaya kung di mabalaan, but I believe nga may mga high value target na ni ang PNP ta kag ang PDEA. So ipaari lang yan ko sila dugangin nyo pagid effort nga i-double time naton nga madakop kag balaan pagid kung sino ang nagapasulod droga diri. I-challenge ko ni sa PDEA kag sa PNP ta. Gina-congratulate ko ang ilang aksyon subong pero i-double time ta pagid. May oriental kita coming outside. May mga ports kita diri. Double time lang. Ay may last week may na-recover kita is 19 million. Subong 2.5. Tigagiho man sila pero hindi gid nat pagid kilalanon pagid ang more strategic and more effort sa aton nga PNP. Ang entry mapunggan. Pero kung magsiling ka nga ang source coming from the Bacolod and then the province daw kita da. I-prove nyo anay. Kag sino sinagasiling nga source RD. Ang akon nga alay as a government official as a Vice Governor ang PNP kag ang PDEA. Kay amo ni sila ang ga-counter sa sini nga mga problema. Pero basi kung mga media may source ka mo, i-take nyo dahil sa sakon, kaya ambal ko sa ila. Sige man ang giyos ang PDEA, pero may dako pagin nga volume, kasunod. So do kaiso gini, kung sino ni siya nga klase sang drug lord, nga nag-spread sa druga diri sa Negros Occidental, or maybe, dako na ni anay sang una, kag nakladakpan subong. Wala pagid kuya sang info nga may ga-protect otoridad ta. Ang ato lang nga, amo na ning effort nila, so ara nagladakpan. It's a kind of speculations nga masiling ka lang nga dako ding volume nga nagasulod nga nadakpan. So meaning maybe basi kung amo ni nga effort ang sang pulis kag PDEA nga nagladakpan sila nga hindi na makaspread. So it's two-way. My God, I hate traffic. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. La 5:26 panibag o ina mga aksyon nga challenge hangkat ni Acting Governor Jeffrey Ferrer sa mga otoridad naton sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, kag sabahin sang ato sa Philippine National Police. 5:27 ni balon tara detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Ang grupo sa mga negosyante sa Bacolod may pangabay sa syudad. Nga kung mahimo mag-aksyon, pwede palawig-lawigon ang Business One-Stop Shop. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Aksyon, John Dale Salazar. Aksyon Dale, please come in. Aksyon na Mar nakabaton sang sulat si Bacolod Vice Mayor Cido Familiaran gikan sa hanay sa mga negosyante, particular na Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI nga ginapamunuan sa ina sini presidente nga si Mr. Frank Carbon nga pangabay nga kumahimo i-extend ako ng palawigon ang nagapadayon nga Business One-Stop Shop dito sa may labi sa Bacolod Government Center. January 2 to January 20, 2020 Action Mar ang original nga schedule sang Business One-Stop Shop dira sa may BGC kag nagidamang kadlaw ang nabilin kag magatako pa na ini. So sunod kay familyaran ang sanggol ng pangalungsod sang Bacolod ang kinahanglan nga magpasara sang isa ka ordinansa para mapaborana ang pangabay sa mga negosyante pero kung siya ang pahambalon pabor sa Action Mar nga i-extend ang Business One-Stop Shop para matagan sang enough pagid
nga tion ang mga negosyante sa syudad para magprosesa pangila sini nga mga business permit para lehitimo ang ila sini nga operasyon diri sa may syudad sang Bacolod. So kay sa press conference ginsiling man ni Mayor Bing nga iya nagin endorse sa SP ang pagpalawig sang business one-stop shop sa isa pa ka bulan o kon tubtob Pebrero 20 tuig 2020. Haring tingog ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran. Yes, nakabato na kami siyang ila request. We request to extend it until February 20. February 20. So, saan nyo nabaton, Vice? Friday, not so sure. Last week? Oo. Well, practice na lang ang gina-extend para matagaan kapag i-chimpo ang aton mga businessmen na mag-comply sa tanan requirements. Action Mars sa pinaka-latest nga records sa Bacolod Permits and Licensing Division, naglamot na sa masobra 11,000 ang narehistro nga negosyo sa syudad sang Bacolod. Umbisa nga nagsugod ang Business One-Stop Shop sa tong January 2, tuig 2020. Balita ikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa Aksyon. Salamat Aksyon, Dale. At malawig-lawig pa. Mas maayo man ang ginatuwag nga business one-stop shop. Kay isa lang kalugar kaduan mo, dasig pang pagparmahanay. Kay kabalo naman kita mag-action, basta gani mag-renew, magawad ka sang permiso nimo sa negosyo mo. Damo ka sang mga talatapan sang gobyerno ang balik-balikon. Kung kaisang imo sa nagada pangita, dara nga manog perma, way pa. Kung kaisa naga, ligoy pa. Ayaw man na yung gagaw ko mo magpa-renew sa inyo nga business permit. Aradara sa bahin sang New Government Center kon NGC. Impunto alas 5 media Aksyon Radio Philippines Standard Time. Buwan binantabing ato sa mga suki sa kahanginan ho. Gamonitor sa ato sa live stream. Si Toto Jo Marie Villacanas. Gamonitor si Akas Anaton Radni Genovea. Johnny Genovea Lamugdang, si Jose Moncal Torilla, Mischific Compuesto to be thank you, si Teresa Echaus. Good PM, Jendel Parisia. Good PM Action Mar, thank you. Ayad bayad Chempus Bong, no? Galing may time nga porte ka singkal gid sang init. Oy, sa mga high blood sa mga diabetic, kung grabing init ga tuhawng kung aga taas man blood pressure sa tao mo, galain matiyagya. Pero kung may panyawan na capsule with mangosteen, ang milagroso nga kapsula. This may ara sang panaming sa ato sa lawas. Simple nga tawag sa aton di mo isang manunggal, kilala naman ato kung ano manunggal, damo sang ginabatyag sa lawas ang iya sa nga makakas. Kung nagapalang luya naman mo sa lawas, panyawan na capsule with mangosteen na sabat sa Aksyon. Available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Tag sa ibang nga butika sa inyo sa lugar. Maglawas sa panyawan na capsule. Kung muscle pain naman na pagkamalan, kaya naman ang panyawan na naman kang panyawan na capsule tanan, himo sang SED Marketing. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Breaking News. Subong ginamang hapon maka-aksyon ang kabugusan. Bogos nga probinsya sa Batangas, ginpaidalom na sa
state of calamity bagon man sa natabo nga paggalupok sang Bulkan Taal. Ang ining deklarasyon ng Aksyon ginanunsyo pagi sa special nga sesyon sang sangguniang panaluwigan sang Batangas bagod man sang nagalapnag kag nagadako nga kahalitan. Resulta sa ring volcanic eruption sang Taal volcano, no? Suno sa United States Geological Survey, base mayara pa sang lala pagid nga sitwasyon, no? Kay may ara sang pagbuga na sang lava, may mga nagakalayo or nagabaga nga bato nga kadagdag. May ara sang bag-o nga volcanic deposits, kadelikado kag tuman ka peligroso ug matian naton ang balita halin mismo dito sa probinsya sang Batangas. Alert level 4 amo tong ginmuno ko kaina sa ato sa nga headline. Pananglit nga mag-alert level 5 may ginakabalak-an nga tsunami. Bao kabay pa nila matabo na. Una sa balita, una sa aksyon. 5:39 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Asilipatan niyo vitamin D3 hindi kayo pagpalipatan importante na sa ato sa ding ginatumar sa matag adlaw-adlaw nga tanan ang vitamin D3 para mapailayo kita sa anuman nga masakit kon balatian. Vitamin D3 ang ginapagitan niyo amos ni salang pilion niyo Life Extension Vitamin D3 sa Life Extension Philippines. Namo pa di ba sa ding produktong Life Extension na mas maayo kon makabisita kamo sa ila sa ding tratapan kon klinika namtang sila sa mga GAS7 Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira ang konsultasyon Lunes up to Sabado pagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Artista balikan nato sa ding patrol patamyaw lang ba birthday subong sang pinalanggang Iloy ni batchmate naton Melina Tesoro Alunan. Happy birthday ka 74th birthday niya. Ka 74 anyos nga kadlawan ni Nanay Lorita Tesoro sa Barangay Alihis, Bacolod City. Nanay Lorita Tesoro, happy 74th birthday sa bunggid nga law. Balikantang ato sa nga patrol at tipon nga balita with Aksyon Jan Diaz. Ato ni Balon, ano na tipon nila sa nga balita sa bayan sa hospital, sa bayan sa pulis. Ato sa nga live stream, nag-abonitor sa gapon sa Heaven. Ada orang iba sa rin nag-monitor, check na ton be. Okay. Daw nagakapituhan man sang Taal volcano eruption ng aton sa rin kuan ba? Message ba? Ato sa rin mensahe ba? Dari sa Harad, the Kingdom of Saudi Arabia, si Jomari Velicanos. Ayos lang doon yung kapuli-puli, si Tito Jomari ba? Si Chawi Estrabon, good PM, Nene Estrabon, Sai D, mayong hapon ng Marlon, nag-monitor dari kami. Si Musa sa Alegria Morsia, si Eduardo, kag Diday Ausente, salamat kag God bless sa program niyo. Alas 5:42, balikan ta ng patrol with Aksyon na Jan Diaz sa tipon nga balita. Patrol reports. Aksyon Jan sa report, please come in. Ito ka mga persona aksyon man na estado magkunaman sa iligal nga pagpanhor. Sila na dakpan kay naglamang sa ukto. Sila naman sa Puruknara Baybay. Nakop sa Barangay 8 sulad naman sa Bacolod. Ama nagradakpan Masanday Joel Tamagos, 39 anyos, residente sa Sitio Lunao. Anda Barangay Mailom sa sulad Sampago. Si Stephen Panaungo na 28 ang edad. Ini naman residente sa Purok 7. Barangay Alangilan, Novik Panaungos, 24 anyos ang Purok 7 man. Barangay Alangilan man, ining si Jason Cuervo, 30 ang edad sa Alunan Second Road, Barangay Pasay 5. Albert pa rin, 42 anyos, residente sa Barangay Tapunana, sulad sa Mugo, si Roel Rao, 22 anyos, sa nga mo mismong lugar. Si Rene Juanesa, 31 ang edad, sa area man sa Barangay Tubanan, sulad sa Bacolod. Sila nadagpan nga nagahampang
motor nga kara i-cruise o kontumpo. Dere sa mismo sa Purok Narabaybay, Barangay Otto Sulat sa Bacolod. Na-recover the resource sa Songkang Kontrol sa Mandadagpan. Sa mga ilang Q-coins, ginito 200 pesos. Aksyon dyan, standby, alas 5:43, Aksyon, Radio Philippine, Standard Time, sa ilot aksyon dyan sa isa ni mo sa ka-communication. Kaya basta nga mobile ang ito sa patrol, nagpapamati ka mo sa report sa patrol with Aksyon Jan Diaz, Kara Ikrus, nagkaladakpan to, hantog, Aksyon dyan, please kabin. Yes, Sir Mar, no? Cover the resource sa kontrol sa pito ka man agkaladakpan ang tatlo diri ka mga 1 peso coin nga gingamit nila bilang Q coin kag ining 200 pesos nga kwarta bilang bet collection money sa lain nga disposisyon. Ining pito ka persona ang preso karon sa kustodiya sa police station number 2 kag ginigipasakanan sa kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumidi sa pag-engage sa illegal nga panahora. Samtang ang pato karon going sa isa ka lugar sa Bacolod sining isa mga fire call nga nagluntad sining lamang nga hapon ang pinaka-latest naton nga impormasyon mangod sa pagbinuligay sa mapumulog gilayon man nga napalong ang kalayo sa nasunog nga nagluntad sining lamang hapon kag inisali na ang aton nga pagpagigangot sa kabrisan ilaging talayag nga para sa damage gid lamang ang gintuga sa sinigaluntad nga sunog karon gid lamang hapon ang tugang detalye kag development mantel lang mga ka-aksyon rekta sa batolon taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa batolon sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. May arasang kalayo nagtuhaw na naman pero sa ginatuwag ba lang nga bayanihan system mas mayo kay manasig man nga napalong ang nagadabadaba nga kalayo. Once nga may sunog na isa sa lugar nagabinuligay na ang mga tao na kaya sila mismo kakulbaan at tanantaran ka parik-parik na mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalon ta lang sa pagpanumbalik sa ato sa nga patrol kung makahingagaw sila mga ka-aksyon kung sinong balay ni ang nahingagaw man palong ang nagadabadaba nga kalayo. Magsantong plaza balkapsol kamo anay, puno ini sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos ni sa mga naghubag nga parte sa ato sa nga lawas. Santong Plus Herbal Capsule na pamatod-ana sa mga scientifico makabulig. Pakupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver. Kag madamo pa Santong Plus Herbal Capsule makatap na sa madabong balatian garantisado. Plus may alibyo pa. Ang Santong Plus mas pwede ka maayo kung inyo parisan may TC. Dugay ka na bala nga nagantos ang imo sa di kato-kato sa imo sa di nga panet problema mo balang pilas. Nga dugay magayo, may TC ang sabat sina. Alkaline nga vitamin C may kabulig sa pagtapna sa taran-taran nga mga skin diseases kag mga allergies. May TC, Santong Plus Herbal Capsule, kampiyon nga kombinasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang gobyerno nasyonal na tala na maglonsar na naman sa panibag-o nga bidding diloglahog nga kantidad ni Makaksyon 1,000 de 1 billion de 1 billion hindi 1 trillion asset insurance program. Bangod man ni mga kaksyon sa nagapadayon nga pag-alboroto, paglupok sang Taal Volcano. Asset Insurance Program. Bidding 1 trillion pesos Asset Insurance Program. Bantiyan tala ni, sundon tani mag-aksyon. 547 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Anong labing ulihing investigasyon sa kapulisan angon sa papatay sa number 1 kagawad barangay councilman sa barangay 2 siyudad sa Bacolod. Nabalaan naman sang kalabanan nga ang barangay 2 siyudad sa Bacolod isa sang masami nga ginapatigayunan sang mga illegal drug operation sa ato sa nga mga otoridad. Kaya number 1 nga ginatutukan din makaksyon hambal nilang may angot sa transaksyon, may angot sa illegal nga droga. Pagpatay kay number 1 kagawad, Romeo Canlas Jr. Ang mga investigador sang Station 4 kag Investigation and Detective Management Unit sa Bacolod City Police Office magabuligay sila sa pag-imbestigar sa kaso nga pagpatay kay Canlas. Kaya mga nagliligad ito nga mga krimen, nagtukod ganito task force mo. Hindi na ito ng labutan ng task force to.
Ari pa nabag, o naman nga hangkato, bantayin nyo bala makaligad ang pilaksmana ni lipatan naman na daw. Una sa balita, una sa aksyon. BCPO nga balita with action, Eric Magbanwa. Sa Bacolod City Police Office, Action Direct standby. Action Direct ng hapon sa report please Kevin. Sa subong aksyon Marlon, hindi pa kita nanon ang papatuko si sa task force agon katutukan kang Sulbaron ang kaso nga pagpatay kay Kagawad Romeo Canas Jr. nga barangay Kagawad sang barangay 2 sini syudad sang Bacolod. Ini ang ginpalayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Salo kay Pico aksyon Marlon sa press conference kinaging patikayon sang aga sa Police Station number 4 nagasalig si Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas sa kapasidad kagabilidad sa kapulisan sa Police Station number 4 sa pag-usisa kapag surbar sang kaso sa pagpatay kay Barangay Kagawad Romeo Canlas Jr. sa bulig sang Investigation and Detective Management Unit o kon IDMU sa dalam sang command kag supervision ni Police Lieutenant Colonel Ariel Artillero. Salo kay Pico Action Marlon, dapat magbinuligay ang mga investigador sa Police Station number 4, amuman ang IDMU agon masolusyonan, makilala ang anom ka mga persona kag ma-establish ang matudtuod gid nga motibo sa pagpatay kay Barangay Kagawad Romeo Canlas Jr. Kung iyong mo aksyon madumdumam, si Canlas ang ginlutang sang tatlo sa anom ka mga persona sa Sabado sang gabi sa likod compound ni Barangay Kagawad sa Barangay 26 Rino Dillarna sa diin diri temporaryo naga-istar si Canlas. Una diri may pamahog na aksyon Marlon kay Canlas siya sa kabuhi rason kung nga ni siya ang nagsaylong sa ilistaran dira sa Barangay 26. Mismo ang kaupdanan ni Canlas sa Sabado sang gabi ang halos nakibot sa golpe nga pagsulod sang tatlo sa anong kaarmado kagilayong gintiro ining si Canlas gamit ang 45 caliber pistol kag 9mm pistol. Sa din, na-recover diri ang mga basiyo kag bala sa mga kalibre sang armas lutang. Ang mga suspetsado sa Marlon, nagasoksok ini sang jacket kag nakabunit nga gilayong palagyo sakay sa isa ka puti nga SUV. Regarding sa mga insidente diri sa Sudan sang Bacolod, una bes wala kita nga riktaya kay may mga ginasunod kita nga mga standard operating procedure. So ini another shooting incident wherein ang aton niya nga mga suspect nakabunit no, naka-jacket. Buot silingon wala kita sang positive identity maski nga captured pa sang CCTV. So ang aton ginaobra dira sa nahambanan ni CD no dapat tanan nga anggulo imbestigaran. Hindi lang kita magtuto kung may nagagawa dira yang anggulo sang drugs, we will not stick to that. Ang sa amon niya ebidensya, not just testimony, affidavit or statement. Kag sa subong ang ginaobra subong ni Major Humukan to utilize ang iya diri nga mga investigators kag intel officer exert effort para matutukan ang shooting incident. Pag hindi na makaya diri sa station level, hoping makaya no nga marisolba diri, masaka ini siya dira sa headquarters under sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Artillero. So that time pag hindi pagin makakam up sang positive result o kung still may ara gyapon kabudlayan, that's the time ga request kita special task group. Ina gina-recommend naton sa region. It is up for the Police Regional Office 6 kung bala may mga liwaton sila dira nga membro sang aton nga task group. Automatic naman dira special investigation task group ang aton dira yang supervisor automatic ang aton nga city director muna sa ang matabo sa aton diri nga investigation. Just like sa mga insignificant incident kag ini si Kagawad Romeo Canlas makabig naton nga isa sa mga significant incident man diri considering he is a political figure diri sa Bacolod. So sir magluwas sa illegal drugs, ano pa gid ang nakita ninyo nga motive dito sa pagpatay? It could be personal. Again, di naton pwede madula ya ang anggulo sa mga personal nga mga grudges, may mga dati alitan, may nakaaway ning aton nga barangay Kagawad. And at the same time, di naman madula ang pamulitika. Being unelected, I think number 1 siya. Number 1 siya nga barangay Kagawad, dira ya sa barangay 2. Wala man naton ginadula, but again, those needs to be proven. Dapat may mga ebidensya kita kay ang sa aton dira tinutuyo gidya mafailan gidya kaso kung sino ang ara sa likod niyo sa pagtiro kay Kagawad Romeo Canlas. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo.
5:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Grabe ang pagkatayog kung linog na batagan dito sa Batangas. Siyempre, tayog ginay kung nag-aalborotong bulkan kag sige-sige yasa nga pagbugas ang nagkalain-lain nga mga bagay na nag-upisa kung January 13 kita subong. Ang record sang Feebox nagapakita nga 12:03 kainasang kaagahon. O kung 12:07, ang 12:03 amaning unang 1.4 magnitude nga linog dito sa Cavite niya sa Alfonso, Cavite. Ang sa Batangas nagsugod 12:07 AM. Kaya na makaksyon 3.0 magnitude. Budamo makaksyon hasta ang pinakamabaskog diri mayara 4.1. 3:11 AM kaina sang kaagahon sa Agoncillo, Batangas. Yara sang 4.1 las 4.8 kainaman sang kaagahon makaksyon nga linog 4.1 4:08 AM kaina. May 3.7 5:43 AM kainaman sa Batangas, sa Laurel, Batangas. 3.7 magnitude. 4.1 las 6:35 kaina sang aga sa Agoncillo, Batangas. Bidapang galawag ko ni medyo mabulo Baskoga. 3.5 magnitude sa Laurel, Batangas. 8:14 AM kaina. 4.0 magnitude sa Laurel, Batangas. 9:07 AM kaina. May 3.3, 10:14 AM kaina sa Laurel, Batangas. Laurel, Batangas ang pinaka-suki. 4.1 maka-action magnitude sa Calaca, Batangas sa 12:07 kaina sa Odore. May panibag o naman maka-action 4.0 sa Batangas gapon. 4:24 PM, subang lamang nga hapon, 4:24 PM, 4.0 sa Agoncillo, Batangas. Amuning labing ulihi nga pinakamabaskog, 4.0 sa Agoncillo, Batangas. Ang ulihi, las 5:33, subong lamang nga hapon, 2.0 magnitude sa Agoncillo, Batangas. Sige-sige ng pag-tayog, pag-linog, makaksyon, kamati, sige-sige man o. Ang lain nga aktibidad pag-alboroto sang Bulkan Taal. Sa mga lechoner, ang probinsya sa Batangas, ang bugos ng probinsya sa Batangas, ginpay dalom na sa state of calamity. Para nga mahulag, mag-iho nila ang ila sa nga calamity fund. Para nga hindi sila mabulubudlayan. Man sa mga amos nga sitwasyon, makaksong kinanglan mo mo. Ang ginatawag nga pundo, kinalaman man ang ginatawag nga panggasto. Alas 5:56, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa gitna. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Lapaw do kita isa ka minuto magasunod na aksyon na balita evening edition. Iban nga balita way tamanubutan tutok sa aksyon firing line. Alas 6:30 tubdo balas 9 sang gabi with aksyon Brian Morden. Inyo pala tuntunan aksyon reports after edition magabalik na naman boss. Nagasunod na aksyon balita evening edition with aksyon Dale Salazar. Kag aksyon ang defensor. Kabod ka aksyon Henry Spolgar with aksyon na El Ray Dutelio sa technical control. Ako naman aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!